Sa number 10, pader sa Burgos Public Cemetery na rumpag samtang mabunok ang ulan. Temporaryong naging siradaan sa syudad sa Bacolod ang half lane sa Dalan Lopezina matapos nga narumpag ang pader sa Burgos Cemetery bangod sa mabunok nga ulan Sabado sang gabi. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga magapatuman ana isang temporary repair ang syudad sa amo nga porsyon sang patio samtang hindi pa masugudan ang plano nga rehabilitation sini. Sa nag-igo ang Baguio Tino sa Bacolod City na tumbahan sang dako nga puno ang amo nga bahin sang patio. Rason sang pagkaguba sini. Bangod nga nagahilay na ang amo nga pader kag hindi na reliable ang structural integrity sini. Sunod sa City Engineer's Office sang pagbunok sang ulan sang Sabado na rumpag iniliwat. Sunod kay Mayo, may kapinsa na pulo ka mga pansyon ang naguba sang pagrumpag sang Sabado. Ginapadali na sa syudad ang plano nga pag-rehabilitate sang amo nga bahin sang patio. Padayon ng information dissemination sang syudad sa mga himata sa masobra 450 ka mga patay nga nahamtang mismo sa naguba nga pader sang Burgos Cemetery sang plano sang syudad nga kuhaon kag isaylo sa bone vault sa barangay Handumanan. Dugang ni Mayo na sugudan na sang syudad ang paghikot sa mga papeles sa pagpatuman sang rehabilitation sang amo nga pader sa patio. Kung hindi na gid makontak sang syudad ang mga himata sa mga natungdan nga minatay, maga-publish na lang sa notisya ang syudad sa mga local newspapers agud masugudan na ang pagpakayo sang amo nga porsyon sang patio. Actually, kulang sa nagguba daw mga less than 10. No, galing kay ti siyempre maapektuhan ng pihak kay ang foundation sang pader no, hindi na mo naka-reliable. No? That's why nga mag-inventory kasi na hindi lang siling ang naguba. But eventually, atuman ang very high probability nga ma-collapse man eventually.